pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita. Una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Ang pinaka mga katawhan ang nagareklamo mga kabyanan bangod sa isa ka ginakayo nga dalan dira sa may barangay 40 nga matapos ginabungkag ini sang kontraktor daw wala na ni makuti liwat. Sa nagligad to na may ara pa nagakuti na da nga kontraktor pero subong daw wala na. Ay balo natong karon no pagi sa report ni Bombo Franz Ando Burgos ano ang natabo sa sining pag-construct o kung pag-repair sang dalan dira sa may Libertad Extension. Transport sector nagahingyo nga kung pwede ipaiway anay ang pagpatuman sa 12% value added tax ang full implementation niya sini matapos nga sa subong o kung sa tunga sa sining ginapangatubang natong karon nga pandemya. Subong man sa pinapag ka mga balita lokal ang probinsya magapatigayon sa massive rollout sa Pfizer vaccine. MVIC liwat nga iga patuman o liwat nga ginabalik subuman sa pinapig ka mga balita lokal nukbo kag BCPO amo karon na may pinakadamo nga napangnakop nga mga most wanted persons diri sa Western Visayas. Sa aton naman nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day. Ginapayag karon mga kabyanan nga daw dako gid ang nabulig sa virgin coconut oil sa pagnubo na sa kaso sa COVID-19. Ini suno sa ginapatigayon nga research may kang tanan sa paggamit mga kabyanan sa paggamit sa sining VCO. Sumuman pinapagid ka mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day. Death toll sa pagpanghalit sa bagyong Simaring naglamuot sa 23. Kag sa balita international, ana US President Bill Clinton nakagwa na sa hospital matapos na naglain ng iya sining kapamatyag kag ginadala mga kabyanan sa hospital. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Lunes edisyon sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. By the way, kagina live na interview sa Bumbuhanay Big Time ang ining pinapaka mga personalidad nga ginadalahig karon ginpasakaan sang kaso nga frustrated murder. Nagpadulong diri sa istasyon kag ginasangaga kag nag-clarify sa ilang ngalan kag gina-question ang operation sa ilang pagpati illegal nga operation sang PDEA. Matapos ka nagpadulong sa ila sining punuyan ang mga miyembro sa PDEA matapos ang insidente nagasulod nga wala sang nagakaigo nga mga papilis kag napakupusan patong guma sang ilang nga salakyan. Di ko nanugid man madangtan sa siniya nga kaso gin-file naman sa ang information sa City Prosecutor's Office. Di may igakandak man gyapon nga preliminary investigation kag clarificatory questioning sa both party sa nag-akusad kag akusado. Kag kung magkita sa prosecution level pa lang nga may arasang probable cause kag may arasang mabakod nga ebidensya, then i-file ini ang kaso sa korte. Mga kabyanan tisa sining kangay sila sining mga kaso pabakuranay nagilang niya sang dipinsa kag opinsa. Nag-akusar kinalan mangin mabakod ang iyang ebidensya kag agin akusar dapat mabakod man iyang nga dipinsa kay kun maghina lang ning both side mahimo nga ma-dismiss ang kaso or mahimo nga ma-convict ang akusado.
37 minutos ang nakaligad sa tangnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudo. This time mga kabanan, kuha na nato ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan sa isa ka reklamo mga kabanan sa Barangay 40 sa may Libertad Extension nga may ara gina-repair nga dalan. Subong daw lawig-lawig na daw pila na kasimana nga daw hindi naman makita ang kontraktor dira. At siguro base tungod sa bad weather condition. Amo ning rason ko nga daw nag-unta tanay ang pag-repair sa among nga dalan. Pero daw hindi man, no, kay bisan may bad weather condition, dapat may bisan ginagmay lang may ara gyapon sang agi nga nagakatabo sa tagsay kadlaw. Ginpa-check naton sa kay Bumbo Franz Andrew Burgos para makuha sang litrato kag ma-interview ang punong barangay sang Barangay 40. Sining antes naton gipresentar ini gintawag man nato ang DPWH pero way man sang reply, way magasabat sa telepono daw ina ni proyekto. Dahil sa pagkaling niya Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Pumudaan sa ato ning naging padulungan matapos nga nakabatong kita sang isa ka reklamo na nung di pumudaan sa isa ka dalan malapit ra sa may Libertad bala, no, especially sa nasakupan sa Barangay 40. Ina-consider daan bumudaan na puro katilingban Barangay 40 padra, no, or extension sa Barangay 40. Ito nga di bumudaan ang ginbungkal bala nga dalan mismo ra gid sa igad, no, nga do nagakos bala sang pagka ano dra, no, pagkabalaka man sa pila drabi ka mga residente kag do ka perwisyo bala bumudan itungod sa nagligat panigaling nga mga binulan or sa tunga sa bulan sa Setyembre ginsuguran na dra bungkal ang ini nga nasiling ni nga dalan nga dra sa bahin sa Barangay 40. So ang pila ka mga residente dira mera dra gali bumudan nga gido ginahimo bala nila parkingan dabi, no, or mga ginabutangan dabi sa mga tricycle dira bumudan ang mga naga-ilistar dira. So amo ni ang ilang concern, no, ginaayo man nila mismo dira nga punong barangay sa Barangay 40 nga dapat pagadasigo na kay magakos bala sang kabudlayan sa pinadra ka mga residente nga dira bumbudan nga ga-ilistar dira, no, kay tungod nga ang mga negosyo nila do medyo apektado itungod nga ang ini nga dalan guba, no, hindi sila masyado makaplastar kag maka ni bumbudan maka sang customer drabe kay tungod ng dalan dira. Way na si may maka-park dira kung may negosyo ka, malhan ka gid kay way naman si may makapundo da ka sa lakyan kay ipundo mo lang nga nagaginutok ang area. Yan sa mugid bumbudan insakto gid na kay ang dalan sina, no, ti may gin-share man diri sa ato ng punong barangay nga si Elmer Villanueva bumbudan sa Barangay 40 nga may residente ginada nga concern gid bala. Eh syempre may negosyo sa bumbudan kaangay ni sang truck that nga ginagamit naman bisay nga negosyo. Nga dra usually gina-park, no? Dra gid bala nagaplastar ang truck yati galing gumraon. Wala pa gyapon natapos ang ini nga dalan, no, nga ginbungkal dira nga sa subong way trasugudan construction, no? So mismo ang sabahin diri sa syudad ginapanawagan man mismo sa sining nga kapitan nga buligan man sila, no, nga mapadali na ni bala bumbudan kay may mga natalana nga mga persona ginibumudan nga radra mismo nga magapatigayon sa nga pag-construct, no, kag pagpanami man dira sang dalan kay kung isipon nato bumudan may mga dalan na dira sa bahin man nga na actually natapos na bala, no, na amat-amat naman na construct sang DPWH bumbudan. Subong ang amo na lang gining ginahulat na tingala man gani mismo ang punong barangay bumbudan sa Barangay 40 nga kalawig gid kuno yablaan tis ni nila balikan, no, kay tungod nga ang iba dira nga mga project especially sa construction sang dalan kadasig man bala bumbudan mahuman pero subong yan nugid kuno ang rason nga do medyo na pa hinahinayan bala o kun na dugayan pa antes na nila pag-construct or ni bumbudan pagabalik bala obra, no, itungod nga ang mga heavy equipments dira gali sa nagligad nga mga sinimana ara na dira bumbudan itungod nga nagasugod sila sa pagbungkal pero galing subong, no, madlaga na 3 ka semana nga wala na sila bumbudan nakabalik dira para i-construct liwat o makabalik ang ilang operation. So basi tungod sa ulan-ulan? Bumbudan? Basi sa ulan-ulan. Namo na gani nga balman, no, basi siguro sa malaing nga panahon kag sa sinibing nga panyempo bumbudan kay tungod nga may ari na kita sa maulanon nga tiyempo pero hindi man nagro bumbudan gid ang isa sa mga mayor nga rason, no,
kung nga nauntat ang ila grabe nga construction or pag-obra sang o kung pagkayo sang nasiling ni nga ginbungkal nga dalan, no, ginausisa pagani isa nga punong barangay kung ano gid man ding malalom nga rason nga wala na ni nabalikan kag ginsuguran liwat para matapos ang temprano ang ginbungkal nga dalan bumbudan dira sa extension or barangay 40 extension. Oo. Kaya nag-agi kita na pirmi kag makita naton daw wala sang movement daw pila na kasimana. Yeah, insakto gid na, no. Amo ginabumulan ang mayor nga rason nga na may nagpatangat diri sang reklamo man sa aton. Tungod nga kalawig na bumudan, mga isa na kabulan dugay-dugay, wala pa nagyapon na sugudan ang construction sang ginbungkal nga dalan dira sa barangay 40. Kaya mismo po ng barangay gani way magani bumbudan na kabalo, no, kaga para sa iya gani gusto ay matuo si sao ng kontraktor bala bumbudan sang sining nga dalan kung ano gid man ay kung sa ano nila balikon o kung kayuhon liwat kay tungod nga pagkatapos dira bungkal dugin bayaan ng bala, no, kay base makatugas ang perwisyo kung aksidente sa dalanon ti kung tanawon dira naton bumbudan, especially kung mag-abot balang rush hour bala, no, tay makatuga ginan sang traffic kay ang dalan wasaag dira kay bungkal ni bumbutan, no, ang mga galabay dira ang mga salakyan tay medyo gid no, hinay-hinay gid ang padalagan kay tungod nga hindi sila makaagi sa nga tarong, no, kung makalabay dira ang mga salakyan sang tarong tungod nga guba ang dalan hasta subong no. So game si karon to gani mismo sa punong barangay ang kontraktor kantuan yan kag usisao na bumudan kung saan o gini nila ibalik ang ilang operation dira kay tungod nga malawig na, no, dugay-dugay may isa na kabulan wala pagyapon na suguran ang nagsitik nga proyekto man sang lapad na dapat na Bumbo France ang ginaubra kay bisa sa akong pagkinsindi base isa bala ni ka kontraktor kung makita mo sa tubangan sang Libertad Public Market may ginaobra man na kay ginasiminto, di ba? Yes. Actually, bumbudan, ang dalan na bala, no? Do wala pagid bala na simintuhan pagid bumbudan. Wala pagid any senyales bala bumbudan nga nasugura na bala. No? Pero nakakaad na. Bumbudan. Nakakaad na ang siminto pero wala pa masimintuhan. Nakakaad na, pero nakakaad na yung siminto bumbudan. Pero any progress sa sinabi nga proyekto tido wala pagid, no, wala pagid bala natagaan gid sang og ginbalikan kay kung tanaw na tumubudan do hindi pagid gyapon maglamong itsura didto, no, so tampukan na lang may mga basura na to gani, no, do medyo higko na ang nasiling ni bingagin bungkal grabe nga dalan kaga do perwisyo gid sa mga nagagwasulo grabe especially sa mga may mga tricycle salakyan, no, kaga sa kung tanaw na dra naton bubudan do isa man sa mga mayor man nga dalan nga very accessible man sa tanan tigali nga mo no do medyo nagtugas ang inconvenience kay because nga may ginbungkal dira kaga wala pagyapon ni na sugudan. So si punong barangay Elmer Villanueva bumbudan, no, ni siya, no, pangita man siya sang iya ning tikang, no, para matapos-tapos na dira ag masugura na bumbudan ang dalan, no, nga nasakupan sang iya ning barangay bumbudan. So far, sa naligad nga mga 3 kadlaw nga nagligad, may nabaton ako nga complaint mangod kay reklamo sila nga way pas gyapon mahuman ang inang dalan. Ano buo naman nasa do isa guro kaspan. Gani nagplano man gani ko subong nga adlaw nga kaduan ko ang ila kontraktor sina. Kay nga ang until now wala pa gyapon nila mahuman. Okay. So balik pa nang saan o gilang ginadagan ikap nagsugod dira pagbungkal dira. So far sa kuna do sa nadumduman ko duway paguro isa ka bulan sang ginbungkal na da. Kung ang punta na da mo siyempre naulihin na da kay may dalan sa pasulod sa dira sa puro bagong katalingban. So hindi mo nila pwede marekta dayon kaya hindi nakagi mga pamuluyo. So ginulihin na dira. So galing nga tingala lang kuya nga do kadugay nila masumpunan kung ano naghamper sila nga ang why dayon nila mahuman. Okay. Pero ang mga residente dira kap nagpadangat sila sa imo sang pagreklamo regarding dira. So far ang nabaton ko amo na may complain nga ang hindi kag ko ila sa lakyan. Okay. So understandable naman na ina kay ti do ka inconvenience kin man matuod kay ti do ga no bala no ka
daw medyo may kabudlayan giman sang gamay da kay basi kis malipat pag iba ning makadiretso da kag amo bula tunaan sa aksidente. Pagko sa traffic wala ang tao nato, do hindi man siya maksing makakali sa traffic kay pinakahigad naman siya mo. Pinakahigad naman sa nga porsyon sang dalan. So hindi man gisa advice sa blog nga magian na dira. Amo lang ginang pamuluyo lagi sa sulod may mga salakyan nga four wheels. Amo na siguro ang may kabudayan sila labi na gid may mga kargamento sila. Parang kontraktor sang una nakaistorya na kami pero hindi nila mo ang concern. Okay. There's some more ang concern sa pakadto sa baybay kay may mga porsyon sila tong ginbayaan nila. Kag ato nagreklamo ko sa ila. Kag ginumbra man to nila ang reklamo ko. Pwede na dira nga area way pa kami nakaistoryanay kay sabi ko daw normal man na bala sa ila nga basi bala may pasunod lang sila nga trabaho bala ang may gina priorities la basi dira guro nakita na guro nga gamay na lang sa pinapabayaan lang nila dito sila guro ga concentrate sa Libertad Market. Pero magulan hindi man sila gagabaha normal man lang sa gyapon na pareho man gyapon na naglililigan. Ing aga plano ko kami sang upod ko mga kagawad kadtuan na mo na ang kontraktor dito sa Libertad. Kaya ra man sila nagabang house dira kag makakita sa ila opinion kung anong ila plano dira kung saan nila na humanon or kag ano ang mga bagay nga naga-hamper sa ila blang ang wide nila madirekta sa trabaho. Sa mga pumuluyo sa Barangay 40 kag sa nakabatya nga daw ka inconvenience sa ila dira, rest assured nga kay nakalambot sa ako ng reklamo, rest assured nga aton lambuton man ang kontraktor sina para aton makuhaan sila sa gilayon sang ilan man nga reaction kung ano ang mga posibles nga mahimo naton dira para masolbar sina da nga dalan. Bumudahan, no? So, si punong barangay Elmer Villanueva sa barangay 40. So, bumudahan diri man ato nabatian no nga si punong barangay ganing aware man bumudahan sa dira no nga wala pa na suguran o kung wala pa natapos nga actually nasuguran, wala matapos. Yes, correct no kag wala gid natapos. Dapat ang mga ginasuguran tatapuson tablay di kay sa puno lang tayo mayo, sa pagbungkal lang tayo mayo. Ano nga, kadali man lang sina simintuhon da kay gamay na malan na daw ay magpila ka metro na. Ako gani pumputa no. Pagapon nagatugay ni sang heavy traffic dira sa may Libertad Extension antes ka makatabog sa Taytay naga sirang bunot sa lakyan da kay until now wala pagapon na mabuhusan sa siminto na da. Amoge di Sino ko ng kontraktor ni way man niya giningad lang kung sinong kontraktor? Kay tugsoon ka naman. Amo na po no kaya mismo usisaon tan eliwat si Cap no kung sino gid man ang kontraktor bumbudan kay wala sa inigest ra bumbudan no. Wala man na balagi na butang dabi ang na-accountable ang budget or names ang kontraktor dra bumbudan nga ginabutang sa type dira no. Kay dapat para transparent kay may baluan sa mga katawhan kung ano na nga proyekto halina kay sino na nga proyekto na sino kay sino inisyatibo may billboard na nabutang kung ano ang ngalan sa project. Halimbawa, concreting of road, Libertad Extension, 50 meters, 100 meters, date started, amuning pizza, kag ang kunabi, ang date, abis ang iyang completion, sano, pila ang budget sila din, nabutang na, para nga may baluan sa katawhan. Hindi nga daw ligom dulom lang taya. Way kita sang ideya kung ano na yung proyekto na da, ano na yung ginasiminto na dira. Kaya kung sino ang kontraktor, dapat may baluan tagid. Tayo ni mga kontraktor bumbo Andro, nga pasaway, mga kontraktor nga atrasado, kung sa tao pa laminday, daw wala tupa, dason hindi na pag-pentron sa kontrata, kuton sa mga kontraktor nga hinay magtrabaho. Correct. Amugid bumbudan no kay tungod nga pila na gani ka mga concerns man dribla bumbudan nga ato ning kakapatunan dalan no or mga ginapang bungkal nga dalan nga wala gid bumbudan gilayon pa lang masuguran or natapos dugang naman ning ano ni no kabudlayan sa pila naman diri ka mga kauturan naton nga especially mga motorista bla kay kung tanawon dira naton bumbudan kadalom nimo no dalom ni ang pagbungkal sa sining dalan. Kung ikaw day ako motorista day o kung kadala ka sa sigol nga motor nga kag madulom dra kadaan nga area kung hindi kaya makapangaman ati disgrasya gid ya bombudan no. So dapat sa mga
wala pa ni dansa na siling ning mga warning device o kung mga proper signages tra bumbudan nga ginbutang, no? Amo lang na bin no, mga higot lang dira nga ginbutang para masiling dabi nga hindi ka na maglapaw. Galing yan sa mga iba na itong makuturan, especially kung kagabihon, bumutan lang nga nagabiyahe, no, nga hindi dabi nila maswito ang dalan. So, dako gina nga problema, no, sa ato nga mga motorista kung gabi. Bumudan, mismo ang punong barangay, para siya ganun bumudan, nagkakangawa man siya sa mga residente Mandira, no, kaya nga ang perwisyo sa nagkakangawa, magiliting nga narabutan na pila kasi mana na, subong pag-interview mo, wala man sa sang ideya. Subong pa siya mag-iho? Subong na siya nahangawa da? Si punong barangay Villanueva, no, kung wala kita tubong budan nagpalapit man sa iya, hindi man siya, subong lang man siya kung bumudan nga adlaw magapadulong sa syudad, no, para pag-ausisaon to ang kontraktor sa likod sa sinibing nga pag-construct o kung pag-bungkal sa sinangadalan. Yung tawagan natin ng DPWH, why man ga sa labat dire para nga may baluan ta kung ano ning sistema nung dalagan sa sining pagkayo sa dalan. Sa iban nga mga kapungsuran niya, ginawa ka dali-dali sa kontraktor nga matapos kung may mo pala nga tapuson na sa isa kadlaw, tapuson diya sa aton laban pang pahuway kaysa trabaho, masilintang nga lain. Tisubong kung maglain ng tsimpo, huwag isang iluras na nga pwede ka kabuhosaw, kag butangan na trapal. Yes, amo gani bumbudan, no, duway gid bala iban bi nga mga posible, drabi nga makapangpiyan-piyan diraanay para ang mga problema dra, no, sa dalan o kung makakos ang aksidente. Galing bumbudan, amo lang na do hayag lang ginadara gyapon ang amuning tsuras ng dalan. Kano ba man siling silimintuhon eh? Correct, no? Kung isipon mo bumbudan, kung tanawon naton, gamay lang gid nga bahin sang dalan, no, tito hindi pa yan madali-dali ni matapos-tapos nga project dira, no, kung ang ini nga pag-construct sang dalan. Itungod nga kabalo naman kita bumbudan kung ano gid man ni, no. Kung ano gid man bi ang gawi sang isa ka mga kontraktor diri sa aton, no, kay tungod nga do kadamo na ni bumbudan sa mga complaints regarding sa mga ginapangguba nga dalan sa Bacolod bumbudan. Tiyan mo na kung kisa daw hindi na makaintindi kag daw hindi naton mahangpan ang mga kontraktor, may mga gagmay nga mga dalan nga ginapangbilin pa, halimbawa ambot ko ano nga style nila, laban na nakadala na pang siminto na, tapos mayroon pa utod nga wala masiminto nga pwede naman gani isimintohon, ambot kung ano pa na iya ang plastada nga mabilin pagidya sa mga ginagbay ng alubrahon da. Yes, correct kid. So ang paragor sila bumudan, kinanglan pa sila pitikon para iho dira, no, kag mahatagani balik sang nagkakaigong atensyon dira bi ang ini nga pagbungkal sang dalan. Subong waykid, no, duway pagid bumudan sang progress dira ang ini nga dalan sa bahin sang barangay 40. But paagi man isa sini nga kay punong barangay Villanueva, ano na dira bumudan, masugura na, no, kung makapalapit na sa kontraktor kag maistorya na to bumudan, basi pa lang, no, masugura na ning pagkayo o kung masimentuhan na dira ang ginbungkal nga dalan sa bahin sang Libertad bumudan. Salamat kay Bombo Franz. Yes, Bombo para sa pagpangalagad sa bumbuhan ni Soto ni Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. 5 minuto sa nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12 magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,000 sa isa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Duga-duga rin ang Bumbu News Center para sa ito nga Bumbu Network News. By the way, sa ito na ba taga-palamati, kung sino dry na kabaton sa radyo nga ginapanghatag nga hindi mo na ma-dial sa ibang mga istasyon, isa lang istasyon ang kaya niya nga pandaron kay ginkapon ini. O pwede nyo basta AM station lang ha, pwede nyo madulong din sa Bumbo kay isla naton sang radyo nga pwede mo maliso sa bisan anong istasyon. Pag gusto ka kay ang tanan nga mga katawhan may kinamatarong nga magkaangkon sang kailwayan, no? Kailwayan sa pagpili sa kung ano man gusto niya pamatian sa patag sa pagwaragwag, way na yung ginadumili kag himuon nato yan daw kumusta kita nga kinalan na sa ato na hinwag pamati. Libre ka mo magkapamati kung ano man istasyon pamatian nyo amo ng radyo ang ginahatag sang Bumbo Radio. Ang Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Standby! Awards
At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Oktobre 18, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong COVID-19 reproduction rate sa Metro Manila bumaba pa sa 0.57. Halos kalahating milyong kumpanya naman nagulat na walang kakayahang makapagbigay ng 13-month pay. Itong tinatawag na earthquake warrant sa Naga City at Camarines Sur patuloy na naitatala. Naga City naka-heightened alert na. Sa ating police report, mahigit 10 million pesos na illegal drugs na kumpiska naman sa Tawi-Tawi. 2 drug suspect patay sa engkwentro. Ating international news, 26 ng patay, kabilang ang 5 bata sa pagba doon sa India. Sa ating sports balita, mas malakas na LeBron James at Lakers tiniyak sa pagbabalik sa NBA Summit. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Gerald Biulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bumaba pa sa 0.57 itong reproduction rate ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa National Capital Region o NCR. Ang reproduction rate po ay tumutukoy sa bilang ng mga taong pwedeng mahawaan ng isang taong mayroong kaso ng COVID. Ayon sa Octa Research Team, ang data ay naitala ngayon lamang araw. Ang reproduction rate ay may kukonsidera umanong low risk na mas mababa pa sa 0.60 COVID-19 reproduction number sa National Capital Region na itala po yan noong Huwebes. Maliban dito, sinabi ng Octa Research Team na ang growth rate ng bagong COVID-19 cases ay bumaba rin sa 17% sa parehong period kumpara noong nakaraang linggo. Ang average daily attack rate o itong tinatawag na ADARA o bilang ng mga bagong daily cases per 100,000 na populasyon ay 11.87 noong October 10 hanggang October 16. Samantala ang healthcare utilization rate ngayon ay nasa 44% habang ang ICU utilization ay nasa 62% ng parehong naitalapuyan noong Oktubre 15. Samantala, tinawagan ng Department of Health na matagumpay ang pagbabakuna ng COVID-19 vaccine sa 1,509 minor de edad na may comorbidities na may edad 15 hanggang 17 anyos. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, very successful ang nasabing pilot vaccination rollout ng pediatric vaccination. Anya, magandang sinyalis ito na nagpapakita na mga magulang at yung mga kabataan ay may kumpiyansa sa bakuna. Samantala, sinabi naman ni Vergere na nakatanggap sila ng reports na may mga minor de edad ang nakaranas ng side effect, ngunit hindi pa official ang nasabing mga data dahil kailangan nila ang complete assessment. Sa ngayon, susuriin muna ng pamahalaan kung kailangan na bang magsimula ng pagbakuna sa mga minor de edad sa ibang lugar. Samantala, marami-rami pala itong mga kumpanya yung talagang hindi magandang balita to dahil hindi raw nila kayang magbigay ng tinatawag na 13-month pay. May buong detalye si Bombo Dennis Samito. Kumukonsulta na sa Department of Labor and Employment at Department of Finance ang iba pang mga tanggapan at ang ilang grupo ng mga negosyante para maalalayan ang ilang maliliit na kumpanya na walang kakayahang magbigay ng 13-month pay. Ayon kay Employers Confederation of the Philippines o ECO President at Honorary Chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, Sergio Ortiz Luis Jr., kailangang matulungan ang maliliit na negosyo na nawala ng kanilang kakayahan na makapag-comply sa 13-month rule. Sa pagtaya nitong si Ortiz Luis, umaabot sa 400,000 na mga salat sa kakayahan na magbigay ng naturang benepisyo para sa kanilang mga tauhan. Sa inisyal nga na pag-uusap, plano ng DOLE at ng DOF na kunin ang pantulong na pondo sa hindi nagamit na bahagi ng Bayanihan Law. Gayunman, dadaan pa rin sa angkop na pagsusuri para mabigyan ng tulong lamang ang mga kwalipikado sa naturang programa. Hindi dito Bombo Gerald, Bombo Jane,
hindi dito uubra yung nagpapanggap lamang na naluging kumpanya para makaiwas dun sa pagbibigay ng 13-month pay dahil susuriin sila. Dapat may patunay na sila nga ay nagkaroon ng kalugihan, nagsara sila sa loob ng ilang panahon para maging qualified na mabigyan ng tulong at yung loan na hindi papatawa ng anumang kita ng gobyerno dahil ito ay pag-alalay dun sa maliliit na negosyante. Karamihan dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay nasa ilalim ng small, medium enterprises na nakabase sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Para sa Bombo, Bombo Dennis, malinaw yan, yung mga maliliit lamang na mga kumpanya at yung mga hindi naman nagsara, malalaking kumpanya na may kakayang magbigay ng 13-month pay ay talagang kailangan nilang ibigay na yung 13-month pay, Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald, nasa batas ito at kung walang malinaw na nagsara ba yung isang kumpanya, ay kailangan i-justify nila saan nagkaroon ng problema, baka masingil pa ng mas mabigat na problema ng DOLE kung kasi kakailanganin na sumalang ito sa pag-identify kung sino yung mga qualified at hindi qualified na mga klase ng kumpanya dito sa benepisyo na ito, Bombo Gerald. Pautang ito ito ay loan, may loanable amount for certain companies pero kinakailangan pumasa sila dun sa mga panuntunan na itinatakda ng mga ahensyang nakakasakop. Siyempre, ang DOLE at yung availability ng pondo, Department of Finance naman ang siyang nakatuon ang pansin. May data ba dyan, Bombo Dennis, kung ilan yung mga apektadong mga empleyado na hindi mabibigyan ng 13-month pay, Bombo Dennis? Sa ngayon, ongoing pa yung susuri dito sa mga listahan dahil kalahating milyon halos yung mga kumpanya ay magkakaiba yung bilang ng kanilang mga empleyado. So ito pa yung inaalam ngayon ng PCCI at ng iba pang mga tanggapan. Siyempre, yung sa panig ng gobyerno, yung DOLE naman ang susuri kung ito ba mga empleyado na ito, existing ba talaga ito at hindi kasi po pwede na walang proper identification ang bawat qualified doon sa 13-month pay na yun na Bombo Gerald ay maselan ito. Initially, pondo ng gobyerno ang gagamitin kaya dapat ay accounted ang lahat ng mabibigyan ng tulong Bombo Gerald. Si Bombo Jane, medyo nababahala dito sa issue ng 13-month pay. May katanungan din, Bombo Jane. Bombo Dennis, ngayong isa na ilalim na ang Metro Manila sa alert level system, alert level 3. May mga negosyo na ang nagsimulang magbukas sa Bombo Dennis. So ito mga empleyado nila, may posibilidad kaya na makatanggap sila ng 13-month pay? Yes, Bombo Jane, talagang nasa batas naman na mabibigyan ng 13-month pay ang mga empleyado. Pero kung ang isang kumpanya nagkaroon nga ng panahon ng pagkalugi, sarado sa ilang pagkakataon, ilang buwan, lalo na nung panahon ng lockdown na Bombo Jane, at qualified naman sila, ay siyempre iba ang magiging pagtingin doon. Pero magandang balita nga ito na nakakapagbukas na uli yung ilang mga negosyo, kahit yung maliliit na negosyo, nakakapag-operate na uli. Pero kung sila man ay mag-a-apply para dito sa benepisyo na sinasabi ng DOLE, ay yan ay dadaan muna sa pagtingin ng mga ekspertong nakakasakop, nakakasaklaw ng naturang mga patakaran, Bombo J. Okay, Bombo Dennis, so abangan natin yan dahil malaking bagay din yan, yung 13-month pay, lalong-lalo at magpapasko na dito sa mga pamilyang Pinoy, lalong-lalo na yung mga pamilyang Pinoy, hindi na nawawala sa kanila yung Pasko sa kabagong taon, yung pagdiriwang, Bombo Dennis. Ganun na nga. Sige, antabay tayo dito, Bombo Gerald, at magbibigay pa tayo ng mga update hinggil dyan sa usaping yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Magpapatupad ng mahigpit na restriction sa galaw ng mga menor de edad ang mga alkalde sa Metro Manila. Ayon yan kay Metro Manila Council Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Ito ay para na rin maiwasan anya na magkaroon ulit ng panibagong surge ng COVID-19 infections matapos na ibinaba sa Alert Level 3 ang alert status sa National Capital Region.
kasunod ng bagyang pagbaba naman na naitalang bagong infections. Sinabi ni Olivares na ang mga bata ay posibleng maging super spreaders ng virus bukod pa sa hindi pa sila bakunado kontra COVID-19. Na una nang ipinagbawal ng pamalaan ang paglabas ng mga bata sa kanilang bahay sa panggamba na rin ng ilang eksperto na posible ang mga ito pa ang siyang makapagpakalat ng virus. Ngayong nasa ilalim na ng Alert Level 3 ang Metro Manila hanggang sa katapusan ng kasalukuyang buwan, sinabi ni Olivares na mga edad 18 anyos pababa ay papayagan lamang makalabas pero para sa essential activities. Papayagan din silang makabiyahe kung mayroon silang part-time work at para makapag-ehersisyo pero dapat sa loob lamang ng kanilang barangay. Paglilinaw pa ni Olivares, bawal pa rin ang mga bata sa loob ng mga malls at sa mga dine-in services ng mga restaurant. Pinapaalalahanan naman niya ang mga business establishment na striktong ipatupad ang health protocols, tulad ng 30% maximum para sa dine-in services para yan sa mga fully vaccinated individual. Samantala, hiniling ng Quezon City Government sa mga shopping malls na i-require itong mga customers na magpakita ng kanilang vaccination cards bago po makapasok sa mga establishmento. Gayunman, pinapayagan pa rin namang makapasok sa malls ang mga walang vaccination card, ngunit para lamang gumawa ng essential activities kagaya ng pagbili ng mga groceries at pag-avail ng medical at government services. Hiningi rin sa mga malls na isumite sa LGU ang mga pangalan ng mga unvaccinated upang ma-schedule sila ng LGUs para mabakunahan. Ang nasabing direktiba ay kabilang sa mga guidelines sa pagsasailalim sa Metro Manila sa Alert Level 3 mula Oktubre 16 hanggang 31. Nilinaw din ng LGU na magsasagawa sila ng spot inspections sa mga establishmento, lalong-lalo na sa mga indoor venues sa pagsiguro pa rin na sinusunod nila ang safety seal standards na itinakda ng national at local governments. Samantala po, itong Earth Swarm sa Naga City at Camarines Sur patuloy na naitatala itong Naga City. Naka-heightened alert na po. At sa ating international news, 26 na itong patay kabilang ang 5 bata sa pagbaha doon po sa India. At sa ating sports balita, itong mas malakas na LeBron James at koponan ng Lakers tiniyak sa pagbabalik sa NBA Summit. Ang balitang yan ay sa pagbalik ng Bombo News Network News Noontime Edition. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naniniwala ang Malacanang na marami na sa mga Pilipino ang nagnanais na magpaturok ng bakuna. Ginawa ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang nasabing pahayag kasabay ng pagiging matatag na ng supply ng bakuna sa bansa. Ayon pa sa kalihim na kung may dapat anyang gawin ang pamalaan ay kung paano mauubos ang mga dumarating na vaccine. Dahil dumarami na umano ang nagnanais na magpabakuna, sinabi ni Roque na hindi na nila na ikokonsidera na gawing mandatory pa ang pagbabakuna. Hindi na muna nila pinag-isipan ang pagdulog sa Kongreso para makapagpasa ng panukalang batas at gawing compulsory ang pagsalang sa bakuna. Samantala, yung sapat na pondraw para sa mga dekalidad na pasilidad at kagamitan sa mga ospital pinatitiyak naman sa pamahalaan kahit daw nakakakita na itong ilang mga eksperto ng pagbuti ng COVID-19 situation dito pa rin sa Pilipinas. At may detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Kinalampag ng isang leader sa kamaraang pamahalaan na lalo pang palakasin ang healthcare system sa Pilipinas kahit pa nakakakita na sa ngayon ang ilang mga eksperto ng pagbuti ng sitwasyon sa bansa sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ayon kay House Deputy Speaker Loren Legarda, dapat matiyak ang pagkakaroon ng sapat na pondo para sa mga dekalidad na pasilidad at equipment sa mga ospital. Bukod dito, kailangan na rin aniyang paigtingin din ang mga medical programs katulad na lamang ng tulong
na ibinibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga individual na higit na tinamaan ng pandemya ang kalidad ng pamumuhay, pati na rin ang medical assistance ng Department of Health o DOH para naman sa mga indigents. Mababatid na ang dalawang programang ito ay dinagdagan ng Kamara ng alokasyon sa ilalim ng 5.24 trillion pesos na General Appropriations Bill o GAB sa susunod na taon. Sa ilalim ng bersyon ng Kamara ng 2022 National Budget, aabot sa 10 billion pesos ang karagdagang pondo na inilalaan para sa naturang mga programa ng DSWD at 5 billion pesos naman para sa Medical Assistance for Indigents Program ng Department of Health. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinabura ng Palasyo ang inilabas na survey kamakailan ng SWS na nagsasabing 91% na mga Pinoy ang may pangambang mahawa ang kailang pamilya sa virus. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na dapat lang katakutan na makuha ang sakit at mangyayari lamang ito kung hindi iobserba ang minimum health protocol na pagsusuot ng face mask, pag-uugas ng kamay, iwas kasama na ang bakuna. Sinabi pa ni Roque na hindi dapat ipakahulugan sa survey na takot ang mga Pilipino dahil sa kakulangan ng kumpiyansa sa COVID-19 response ng pamahalaan. Ang kinatatakutan anya dito ay virus at hindi ang kakulangan ng kumpiyansa sa hakbangin ng gobyerno sa ginagawa nitong pagtugon sa pandemya. Nagpaalala si Roque na kapag sinunod ang health protocol na sasabayan pa ng pagbabakuna ay maaring makapaghanap buhay kahit may presensya pa ng pandemya. Alas 12:16 na po ng katanghalian at ang oras ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts. Muli namang binuksan ng City Government ng San Juan ang kanilang online booking system para sa visitation appointments sa mga sementeryo bilang paghahanda dito pa rin sa papalapit na All Saints at All Souls Day o tinatawag na UNDAS. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, ang online booking na isinagawa na rin noong nakaraang taon ay naging epektibo raw para mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa panuntunan po ng San Juan, 2 katao lamang ang papayagan kada booking sa San Juan City Cemetery. Mula Oktubre 18 hanggang 28 yan at Nobyembre 3 hanggang 7. Itong mayroong appointments lamang ang papayagang makapasok sa sementeryo. Ang sementeryo ay magbubukas sa pamamagitan ng 6 na schedules. Kabilang dito ang alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali, alas 12 naman hanggang alas 2 ng hapon, alas 2 ng hapon hanggang alas 4, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi at alas 6 ng gabi hanggang alas 8 po ng gabi. Nasa 300 katao lamang itong papayagan sa loob ng sementeryo dito sa itinakdang time slot. Sa dagdag pang mga balita, pass para sa mga dadalaw sa sementeryo sa Navotas, ipapatupad na. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Manila. Ipatutupad ng lokal na pamahalaan ng Navotas ang Cemetery Pass para sa matagulungsod na nais bumisita sa mga puntod bago ang Nobyembre 1 at 2. Isasara kasi sa mismong araw ng mga patay ang lahat ng pribado at papublikong semeteryo, Memorial Park at Columbarium sa Navotas. Sakop na pagsasara ang petsang October 29 hanggang November 2. Para naman makabisita sa mga puntod, maaari daw magpadala ng mensahe sa TXR JRT upang mabigyan ng Cemetery Pass. Makikita ang buong detalye sa Facebook page na Navotas City Public Information Office. 3 araw bago ang mismong araw ng pagbisita ay dapat muna raw magpadala ng request at saka matatanggap ang text message ng mismong pass. Ito naman ang ipapakita sa mga magbabantay sa mga sementeryo kasama ang isang valid ID. Hanggang 3 katao lamang kada puntod ang papayagang bumisita. Dapat daw sundin ang mga patakaran sa parating na undas upang maiwasan ang biglaang pagdami ng mga kaso ng COVID-19. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lapara para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakatakda ngayong ihain ni House Transportation Committee Chair Edgar Mary Sarmiento ang isang resolusyon para alamin ang mga hakbang ng pamahalaan sa kinaharap na problema ng mga tsuper at mga operators. Ito ay para maibsan daw ang epekto sa public utility vehicles or PUV drivers at mga operators dahil pa rin sa sunod-sunod na linggong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Sarmiento, posible siyang
magpatawag ng executive session kasama ang Department of Energy o itong DOE, Department of Transportation o DOTR, at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o itong LTFRB para lubos na matalakay at matukoy kung papaano matutulungan ang mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan. Sa naging pagdinig ng komite, inamin po ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abada, aabot sa halos 20 ang itinaas sa presyo ng gasolina sa kasalukuyan at pumapatak naman sa 17 pesos 85 centavos ang kada litro ng gasolina, 16 pesos at 50 centavos naman para sa kada litro ng diesel at 14 pesos at 19 centavos naman ang kerosene. Iniyak naman ni Transportation Assistant Secretary Steve Pastor na hinahanapan na ng paraan ng LTFRB ang posibleng tulong sa mga apektadong tsupera tulad ng cash o gas subsidy. Nakapagtala ang Philippine National Police ng kabuuang 19,014 quarantine violators sa National Capital Region mula ng implementasyon ng Alert Level 3. Sinasabing bilang 57% sa mga violators ang bidalaan. 36% ang minultahan, 8% ang pinarusahan. Nasa 8,273 naman ang naiulat na lumabag sa minimum public health standards sa NCR sa gitna ng COVID-19 pandemic. Nasa 125 naman na nagpanggap na authorized persons outside residence o APOR ang nahuli. Simula nung Sabado, ang NCR ay isinailalim sa Alert Level 3 kung saan pinapayagan ang mga establishment na mag-operate at 30% indoor venue capacity para yan sa mga fully vaccinated individuals at 50% naman sa outdoor venue capacity. Samantala, yung tinatawag pong earthquake swarm sa Naga City at Camarines Sur abay patuloy raw na itatalayan at Naga City naka-high tent alert na at may report ang Bombo Radyo Naga. Bombo Gerald at Bombo Zena. Ayan nga muli namin naramdaman ang pagyaniga dito sa siyudad ng Naga. Kung bayan na nakatama na ang mga may panakan. Yan, medyo may epekto siguro itong naganap na lindol dyan dito sa pagkawalan ng signal dito. Kanina pa raw mahina yung signal dyan pa rin sa Naga City dahil pa rin sa mga paglindol. Kanina po pala naitatalapay yung paglindol na yan. Balikan natin itong linya ni Bombo Lovely dyan sa Bombo Radyo Naga. Bombo Lovely. Sa ilang mga gusali dito sa lungsod ng Naga. Kung saan na Bombo Gerald at Bombo Zena, maging dito sa Bombo Radyo Naga ay nagkaroon kami ng pagbitaka dito mismo sa hagdanan ng Bombo Radyo Naga. Ay naga pala yun naman ng Bombo Radyo Naga kay Paul Alamis, naman yun Volcano Observatory Resident Volcanologist. Sinabi nito na mayroong branch o sa ng Philippine Fault na dumadaan dito sa probinsya ng Camarines Sur, particularmente na dyan sa bayan ng Panaman, Camarines Sur. Na yan nga nagiging dahilan kung bakit gumagalaw o nagkakaroon ng pagyariga dito sa lalawigan ng Camarines Sur at kaya naman nagkaroon pa ng earthquake swarm dito sa aming lalawigan. Kaya na, aktibo ang fault line na ito, kaya patuloy ang may posibilidad na patuloy na makaranas ng pagyaniga. Dagdag pa wala naman na nakikitang indikasyon na sa ngayon na may epekto ang mga nangyaring na paglindol dito sa Mount Isarog at sa Mount Atog at wala rin naman na naibabang na tsunami warning. Ayan ang kaugnay namin ito, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayagan ni Paul Alamis. We can expect po na meron pa rin talagang magkakaroon pa rin tayo ng mga paglilindol sa Camarines Sur. At hindi lang naman diyan pwedeng manggaling diyan sa Kanaman, pero again po ulitin ko lang, meron tayong yung Philippine Fault Zone po dumadaan sa sa Bicol region diyan sa Masbate and of course dito sa sa Camarines Sur and Albay. And then meron pang na possible na pagmulan ng lindol dito sa naman sa Pacific side, yung Philippine Trench. So tectonically active
active talaga yung yung Camarines Sur and the entire Bicol region. So talagang unfortunately lang mag-expect po talaga tayo ng mga earthquakes pa, and all we can do is to be prepared po. Iyan nga, Bombo Gerald at Bombo Jane ang naging bahagi ng pahayag ni Sir Paul Alanisa. At dahil nga dyan ay sinailalim na ngayon na sa heightened alert ang lokal na pamahalaan ng syudad ng Naga at ang mga kaugnay nito na ehensya sa disaster management. Naka-standby na rin at handa naman na tumulong at rumisponde sa oras ng pangangailangan ang City Disaster Risk Reduction at EDA Management Office, Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection at Public Safety Office Responders namin na ang 27 barangay na nakahanda naman na magbigay ng assistance sa publiko. Kung saan makunin na rin ang tulong ang LGU sa Department of Public Works and Highways District Engineer's Office para man sa pag-assess sa mga gusali at iba pang pagpubliko ng istruktura dito sa lungsod ng Naga. Samantala, tiniyak naman nila yan na panaligasyon na naka-alerto at handa na ang mga ahensya ng pamahalaan na rumisponsa or responsable sa pamamahala dito nga or tatakod or kaugnaya dito nga mga natural calamities. Ayan na, Bombo Gerald at Bombo Jane House data. Okay, Bombo Lovely, mag-ingat kayo dyan. Okay, at yan ang balita live mula dito sa lungsod ng Naga. Ito si Bombo Lovely Padilla nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Police Report. Mahigit 10 million pesos na illegal drugs na kumpiska sa Tawi-Tawi. 2 suspect naman patay sa engkwentro. May detalye ang Star FM Zamboanga. Napatay sa engkwentro ang isang Pilipino at Malaysian suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad sa Tawi-Tawi. Kinilalang mga suspect bilang si Nads Miladja, residente ng barangay Sipangkot, Sitangkay, Tawi-Tawi at Malaysian national na si Hariman bin Sabtula ng KG Sanang Air Petisurat, Sabah, Malaysia. Ayon kay PNP Chief Police General Guillermo Elizar, namatay ang 2 suspect sa engkwentro matapos natangkang arestuhin ng mga otoridad ang mga suspect dahil sa umunong drug trafficking sa isang sting operation. Na-recover mula sa 2 suspect ang humigit kumulang na 1,500 grams ng hininalaang shabu na may tinatayang halaga na 10,200,000 pesos, 16 bundles ng budol money, 5 grams ng suspected marijuana na may estimated value na 600 pesos, 2 ID ng mga suspect, 2 caliber 45 pistol at 1 dilaw na motor bangka. Ayon kay Elazar ay magpapatuloy ang anti-illegal drugs operation sa kabila ng nararasang pandemya dulot pa rin ng COVID-19. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pinangangambahang madagdagan pa ang bilang ng mga namatay sa nangyaring pagbaha sa India. Sa kasalukuyan, nasa 26 katao na ang patay na kinabibilangan ng 5 bata habang marami pa ang missing. Maraming kabayan din ang inanod ng baha at maraming residente ang natrap. Makikita sa video ang mga bus passengers na nirescue matapos ang sasakyan ay nalubog sa baha. Nagdulot ng baha at landslide ang ilang araw na naranasang pagulan sa Kerala, India. Bombo Sports News. Tiniyak po ngayon ni LeBron James at Los Angeles Lakers na makakaroon ng mga ito yung tinatawag na rejuvenated mindset sa pagbabalik ng mga ito sa NBA Summit. Mayroon din umanong bagong roster sa kupunan ngayong season. Kampante na si James na magbebenepisyo ngayon ang Lakers dahil sa kanyang extra rest mula sa nakaraang season. Si James kasi at itong si Anthony Davis na superstars ng Lakers ay nagtamo ng long-term injuries na naging dahilan ng maaga nilang pagkabigo sa opening round pa lamang ng post-season. Samantala dahil sa coronavirus disease 2019 na kinaharap ng buong mundo, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 34 minutos sa nakaligad sa tayong ng alas 12. Magkulan nyo nabatin ang Bumbu News Center sa pagdulong sa mga dalagko ng mga balita agikan sa palibot sang pungsod Pilipinas. Sa ito na pagpanumbalik mga kabiyanan, may kabumbo mangin ko po natin si Congressman Greg Sataya, hindi may kantanan sa pag-aprobar na sa third and final reading sa madubong panalgan sa Senado ang o kung nasa madubong panalgan sa Kongreso ang kabiyanan ang ining bill nga may katuyuan nga magtukod sa Bacolod economic zone, no? Magatukod kita sa Bacolod economic zone, mga kabyanan, ini para magdugang pagid nga mapabakod kay mapasanyog ang ekonomiya sa syudad sa Bacolod. Kaya aprobado na sa third and final reading. Ano ang posible nga mga senaryo kag nga magkakanabo sa diri tungtod nga mapasar nga may isang kasuguan kag ano ang ginatan-aw nga mangin futuro sini sa syudad sa Bacolod. Isa-isa naton pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sininga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabyanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan Bombo hanay sa 8:45 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 12. Nagbubo naman ang madamol nga ulan kag daway na ni katapusan nga pag-inulan yaw. Magka-experience kita sa isang kadlaw nga pag-iinit pagkadugay-dugay ara naman bubo naman ang madamol nga ulan. Anyway, diri sa balik kita sa pinaka issue kag topiko nga atong pagtalakayon, ang ining isa ka hagna nga sa din mag-create sang Bacolod Economic Zone Authority, parang mapasan yung bagid ang ekonomiya
sa siyudad sa Bacolod. Nakapasara ni sa third and final reading sa manubong panalgan sa Kongreso. Kag of course, ini ang gin-author ni Congressman Greg Sataya. Di mayo ini nga balita para sa aton yang mga Bacolod nun. Kaya magka-generate ini isang madamo pa nga mga trabaho. Kag maka-generate ini isang dako nga income sa siyudad sa Bacolod. Kag of course maka-boost ini sa aton ekonomiya. Sa pinakalinya, si Congressman Greg Sataya mangin kaupo naton banwa. Naman author sa siling nasamit yang hagna nga mag-create sa Bacolod Economic Zone Authority. 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bombo hanay sa Udto. May ang naman kita isa ka promo naman sa siling last quarter sa 2021. Kada quarter may promo ang bombo radyo mo. Bisan pa yung may arang kita sa pandemic, ginideyahan gid nga makapatigayon kita sang dalagko nga mga promo nga hindi man maka-violate sa sining ginapatuman nga minimum health protocol sa tuga sa sining pandemic nga ginatubang naton karon. So karon dugay-dugay isa-isahon ko ni kun ano ini ang isa pagid ka promo nga nagalagas antes magtatapos ang tuig 2021. Ang sa ato niya mga maukod nga tagpalamati kag regular nga nagapasakop sa anuman nga mga papromo sa nga Bombo Radio Philippines pag siling naton nga promo sa siling katapusan ka quarter sa nga tuig 2021 gahambal man dayon ang mga regular naton nga mga tagpalasakop siya alams na. Alams na kung ano nga promo. Pero ang hindi lang alams, basi may arasang dugang nga mga proof of purchase. Pati ang proof of purchase, mga kabinan, ang produkto nga nagtiyog puwersa para madulong ang ining promo. Kung halos na balaan niya, basi alams yun na kung ano ni, mas mayugid nga lawagon naton karon. Ano ni ang promo, wala labot yan sa promo naton yun na panagtag kita sa radyo, nga hindi fixed dial. Ari pagid ang kalingawan sa aton yang mga kutulan dagko mga pa-preview sining pagabatunon banwa sa sining promo nga ginlalunsar na kag mag-umpisa na hingagaw sa sining last quarter of 2021 October, November, December mangin mayo ang Pasko naton kapin pa kon malupig na naton ang COVID-19 laban-laban gid mangin malipayon naton nga Pasko. Ara na bumbolito. Okay, sige. Daw hindi kasulod sige Congressman Greg Sataya sa aton nga Zoom interview. Ang aton nga ginapayag mga kabiyanan nga promo. Amo ini mga kabiyanan ang aton yang tuigan nga promo. Ang ginatawag nga 1-2 Panalo Part 20. 1-2 Panalo Part 20 mo ka ibuwal din ang tanano. Kanami gid basta may promo mo. Sa nasiling ko na sa tunga sining pandemya banwa. Kaupo na ninyo ang Bombo Radio Philippines. Nga wala nagauntat sa pagpatigayon sa mga dalagko. 3 nagka-promo nationwide ang nakabulig na sa paghatag sa mga adlaw-adlaw nga mga ayuda para sa aton nga mga kauturan. May mga madamo na nga milyonaryo ang natuga may madamo na nga mga milyonaryo nga nahimo ang Bombo Radio Philippines sa sinila mga papromo sa aton dulungan nga pagbangon sa sining ginatubang naton nga pandemya. Luwat naman nga ginalunsar ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and the Star FM. Araw-araw baldi-balding pa-premyo na may cash pa. May cash siyahan pa. Ini ang aprobado mga kabiyanan sa DOH, FDA
CFRR permit number 1553 series of 2021. 6 million pesos ang total prizes nationwide nga nagahulat. Isa ka winner sang 1 million pesos nga cash para sa grand prize. Apat ka mga winners sang tag 50,000 pesos ang per regional winner para sa grand draw Luzon, Visayas, NCR, kag Mindanao. Kag subungan banwa ang guaranteed prizes sa 24 ka mga key areas. Ang first prize magabaton sa 15,000 pesos, second prize magabaton sa 10,000 pesos ni cash, kag ang third prize winner magabaton sa 5,000 pesos ni cash. Sa regional draw ini siya banwa. Pero may ara pa kita mga daily winners. Amo ning pinakamayo ang daily winners. Sa kada Bombo Radio kag Star FM station, tatlo ka mga winners. Mga kabilang kada adlaw. 15 ka mga winners sa kada semana. Sa tag 1,150 pesos. In total prizes of 500 pesos nga cash kag 600 pesos nga gift pack. Tapos na nga nag 1,150 pesos. Lunes to Biyernes may maganaog nga tag 3 kabilog sa tag sa kadlaw. Kag amo ni ang pila ka mga winners, no? Ang kagang premium nga pagakwaon. So punan tani karon dugay-dugay banwa, kung ano ang mga proof of purchase, kag kung paano makuha ang premyo. Ari na sa piyagaling niya si Congressman Greg Gasataya. Congressman, mayong udto. Kumbudan, mayong udto si mo, mayong udto gitsaton ng mga tagpalamatik at makauturan sa Bacolod, mayong udto sa kanatanaw. Dili kita anay Congressman sa mayo nga balita kay daw puro na lang abi COVID, halimpasan nagligan nga tuig. Pero hindi kita magpapirdi sa COVID kay COVID lang na. Samtang may pandemya, kinahanglan nga padayon ang aton nga ginahimo nga pamagi para nga hindi magsarurot ang aton ekonomiya. Isa diri sa makapasanyog sa ekonomiya naton kag posible maka-generate sang madamo nga panamugnan na sa aton nga mga kauturan di sa syudad sa Bacolod. Amo ni pagtukod sa nga ginatawag nga Bacolod Economic Zone Authority. Nga sa din ining imong hagda nga nakapasar na sa third and final reading sa manubo nga panalgan sa nga Kongreso, Congressman. Bombodan, no? May ngudto liwat. Well, that's correct, Bombodan. Ang ining aton bill nga gin-file ang pagtukod sang Bacolod Economic Zone Authority. As a brief background, Bombodan, gin-file ko ni way back 2019, no? Before mag-start ang pandemic. Nag-file na kita sining bill with the intention na i-preparar ang syudad sa Bacolod in times nga magsinulod na ang mga foreign investors diri sa aton sa Pilipinas, no? Dapat we have to position Bacolod City already nga isa sa mga lugar na pwede katuan sa mga foreign investors. No, when we say foreign investors, hello Congressman. Yes, Mambodan, sorry. Daw nagadula-dula imo signal kag medyo daw malayo kagawa guro sa mic. Mambodan. Paliglang ko palapit-lapit sa mic para nga klaro. Okay. Sige, go ahead, Kong. Mambodan, okay naman ang signal. Okay na. Okay, sige, go ahead, Kong. Okay, sige. Mambodan. Go ahead, Kong. Yeah, sorry, Gid, no? Anyway, as I said, ang ini nga bill gin-file naton way back 2019, no? Ang intensyon naton sa pag-file sang sining bill was that i-prepare ang syudad sa Bacolod as area na pwede mak-invest, no, ang mga dalagko nga mga kompanya outside of the Philippines in terms sang aton sining economic zone. So gin-file nato ni 2019, nagpatigayon sa pila ka mga series of hearings, kag ginaprubahan na ni siya sa Kongreso on third and final reading, no. So meaning sa House pasar na ini kag Okay, nautod ang audio ni Congressman Greg Gasataya.
Sige, balikan nato na dugay-dugay Bombolito. 2019 pag pasar. Adi Congressman Greg sa tayo gining yang hagda. Kag ti madamon nga man nga deliberation ang iyang patigayon. Kag tubtob nga nangin pasado ini sa third and final reading. Kag na justifiable mga kabiyanan kay the fact na gin aprobahan na sa third and final reading ang ining hagda nagapakita nga justifiable gid no, na justify ang aton yang katuyuan nga magtukod sang Bacolod Economic Zone Authority no? Kag dali na gid lang kung sa kung sa dalagan pa, kung sa panubanay pa sa dalagan do lapit na kita sa finish line no? Matapos nga aprobado na sa third and final reading nga iniyang hagna. So balikan nato si Congressman Greg Sataya kay nautod ang iyang audio. Congressman. Hello, sir. Mamudan, no, may ngudto liwat, no. So, as I said, Mamudan, no, ang ining bill was already filed and approved sa House of Representatives on third and final reading, no. Ang tinutuyo naton sinisimple gid lang na maposisyon ang Bacolod as a destination in terms of foreign investments, no, nga magsulod, no, manufacturing kag iban pa nga mga possible economic opportunities for our city, Bambudan. Okay. So, ano ang ginapananaw naton sili diri? Wala labot yang nga dako ini ang mangin contribution sa pagsanyog sa aton ekonomiya, maka-generate ini sang madamo nga trabaho? Amo gid na isa sa mga intensyon naton, Bambudan, kung nga ginaduso gid naton nga mapasar ang ining Bacolod Economic Zone Authority. Bangod primarily when you have an economic zone, like for example diri sa aton sa Bacolod, damo-damo pa diri mga duta on the eastern part of Bacolod na wala underutilized pa, meaning for agricultural use sa subong, and pwede maging area nga ma-convert into an economic zone, no? Malapit kita sa airport, malapit kita sa mga ports. So potential gid ang Bacolod, Bambudan, plus damo kita mga universities diri, no. For example, mga kabataan nga nagagraduate engineering sa mga universidad diri sa Bacolod, sa TUP, kalabanan sinisila, Bambudan, dito nagatrabaho sa Cebu, kaya to dito ang dalag ko nga mga kompanya. If we position Bacolod City for that, hindi na sila magaling diri sa Bacolod, diri na makaubra, and this will result sa mas madamo pagid nga mga job opportunities for Bacolod, employment, economic opportunities, investments, increase ang aton sining mga taxes, ang pagsanyog pagid sa ekonomiya sa siyudad sa Bacolod, Bambudan. Ano ang sistema sini kong halimbawa nga maaprobahan na ini kag maging isa ra kakasuguan ang ining economic zone, so bali ang i-develop sila diri ang area lang ginapanagyan sa siyudad sa Bacolod, o kung pwede lang ini ang ka pribado, o kung propiedad nga ginapanagyan sa pribadong individual? Bambudan, the beauty sa aton bill nga gin-file is that we will devolve the function of the national government through the Bacolod Economic Zone Authority. So sila na niya ang mag-identify sa mga duta nga ginapanagyan sa pribado nga mga kompanya nga mapiligan ma-convert into an economic zone. So hindi kinahanglanon nga government property, kung government property limitado lang na. Okay. So diri masulod ang mga private companies, private corporations, private individuals man nagapag-iya sang duta nga nila i-convert ang ilang mga duta into an economic zone. So basically private companies and corporations ang mag-invest diri, Bambudan. Okay. Like for example, ako pagsiling nga Bacolod Economic Zone Authority magtukod magbutang sa economic zone nga sa diin at hanga tanan nga pwede makwartahan da, pwede ma-manufacture na ibutang abi. Kung matigayon dito kaangay abi nga example ani may ara kita na lapad nga area nga sa old airport bala. Ginapadagyan sa pribado man yang persona, so kaangay sini pwede ni siya ma-develop. That's correct, Bambudan, no? Isa na siya nga nami nga potential nga utilize nga mangin dulungkaan sa eroplano, kung mangin airport for that matter, hindi ka na
intra pa dito sa Bacolod sila airport kaya dito for passenger. Unlike kami, ka diri utilize ang aton all the existing airport. We have ports man diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga sagwa nga parte sa Bacolod, for example, ara sa economic highway dapat sa mga duta dara, that can be converted into an economic zone, no? Bamutan. And by converting that into an economic zone, if interesado ang isa ka private nga kompanya, then ang imo nga airport ya ari lang diri sa Bacolod, utilize dira, and then you have ports man diri, so meaning Bamudan, dako ang aton potential for Bacolod City in terms of investment. Sanggin file mo ang iningag na, sanggin introduce mo ini, ano man ang mga nangin diskusyon sa Kongreso, Congressman, kaga paano mo ini na justify? Bamudan, modesty aside, no, sang gin-file ko nga bill ang ukod sa Bacolod Economic Zone Authority, after couple of weeks damo-damo man sa nag-file nga similar bill sa aton. So meaning they also patterned sang ilang bill man abi sa aton unang bill nga gin-file, no. So damo na sang mga kongresista man nga nag-file sang similar bills, no. So isa ina. Then number 2, Bamudan, definitely you have to defend sa committee ba kung ang ipasar ang ining hagna ting ato niya simple man lang ati siling ko for quite some time kadamo na sa mga BPOs diri sa amon sa syudad sa Bacolod, kadamo sa mga kompanya. We have potential areas na pwede ma-convert into an economic zone, no. Ang Bacolod ari man sa sentro sang Visayas, we have universities nga nag-offer sang mga manami nga mga courses. Ang manpower requirement pwede ma-supply sa Bacolod City and neighboring towns and cities. So meaning we are ripe, Bamudan, for this kind of projects and programs nga magasulod ang investments coming from outside of the Philippines. So sa imong diskurso pa lang dito napahando mo ang komitiba. Yes, Bamudan, no. We were able to defend our proposal and nagsugot sila kag inaprubahan, and then pasulod ini sa plenaryo kag this was approved in the House on third and final reading, Bamudan. Okay, so ano ang matabo sinilasyon? May ari pa ni siya Senate version? Yes, after this, Bamudan, ginpasaka na ini sa Senado and follow up na namon subong kung diin nga committee matupa, and then we will do the legwork naman sa Senado because hindi man mahapos, no, ang ini nga ulubrahon sa Senado, but with all of us helping tanan nga mga kongresista diri sa Negros kag kita man diri sa Bacolod nga magabinuligay for this, I'm sure dako ang mahimo naton ini for our province and for our city. Okay. So ano ang imo ginapananaw sini sa mag-abot na sa Senado ang possibility sa pag-expedite nga maging isa ka kasuguan ini, sir? Bamudan, hindi gid man ko makapredict, no, kung ano, but if again kung ma-prove talang ang aton posisyon kung kinanglan sa Bacolod for sang ini nga klase sang layi, hopefully we can get the support sang aton mga counterparts man sa Senado. Kay hindi malipod abi congressman nga kung kaisa depende man na sa pag-inabyananay mo kung ikaw nga congressman damo ka man abyan sa Senado, ang imo bala ginpasar nga gnado mapadasig. Ambot sa Senado subong may mga senador nga willing man nga magbulig para matigayon nga mangin isa aprubahan ini sa Senado. Amo na ang amon lubrahon, Bamudan, mangita na makita sang mga upod na dito, mga biyano dito at least makabulig man sa aton push, no, for our bill na maaprubahan sa Senado, Bamudan. Makita mga kuana. Hopefully we can find some senators na magasuporta man sa aton sining bill. Base ang mga senador nga nagbulig sa imo sa sining pag-angko naton, pag-aprobar na sa pagpatindog sang Bacolod City General Hospital, basi makatabang mani sa sining ginaduso nga Bacolod City Economic Zone.
Possibly, Bombodan, no? Possibly. Very, very possible gina sila nga makabulig man sa aton. Kiti, kung ang taon mo, ripe na eh. Bacolod is already ripe for this kind of projects, Bombodan. And I'm sure, nakita man isang aton ng mga kopdanan, ng mga ara sa Senado, dira, nga mabuligan kita. No? So siguro, amon na lang, amon nga assignment man, nga maka-coordinate man sa ila, at maka-link man sa ila, para at least mabuligan kita, Bombodan. Ang probinsya sa Negros Occidental, mga congressmen, way man niya magduso man, pagka kaya balo nila nga may ginaduso, kaya nga Bacolod Economic Zone Authority, wala sila sa may ginduso man, nga siya daw, mayo na ako, kopyahan na ni, hindi lang ang Bacolod ang may potential, pati Negros may potential, gino kalapad pa sa area di? Bombodan, ang ako, wala ako nag-dwell outside of Bacolod, no? In courtesy man sa aton ng mga upodra from the different districts, no, Bombodan. But I think there are also those who are looking at the possibility nga maghimo man, no, sang kaangay sini, Bombodan. Okay, sa ibong nga pagyatan kung matigayon gyud ini, mga more or less mga ano kadamo ayan more or less ma-generate nga job opportunity sa mga Bacolod nun. Well, Bombodan, hindi, I am a very realistic kind of person. Hindi ko yung tao lang sa kahanginan, bilang magambal ka nga. Kung mahimo ni, amo ni kadamo, no? So, we are projecting, we are looking at nga, if ever madayon ni, damo ang job opportunities, no? But we want to be, we want to first ensure, no, nga mapasar ang bill, madihon ang maaprubahan sa Senado. Kaya in terms of job opportunities, kung ang taon Bombodan, like for example, sa Cebu, no, tamo mga eco-zone sa Cebu, we're talking of kadamo ayan ng mga job opportunities na in just one company, for example, Bombodan, sa isa pala ka kumpanya. If you're talking of Clark, if you're talking of Cavite. So ining areas grabe ang investment sa mga dalagko ng mga kompanyas, kita mo diri mga economic zones, no. So we can pattern after them, no. We can make them as our example, no. Dira kita masunod sa mga best practices nila. And then if there are things that needs improvement, kung ano mga challenges nila, then makitaan man naton kaya kauna sila sa aton. So dira kita mabasig Bombodan kinami gina nga may mga ehemplo pa blang ginasunod na makabulig simo, no, kiti wala man niya sa monopolya sa kaalam eh. So dapat may mga nag-guide man sa aton. So talking of job opportunities, I believe dako gid ang mahimo at madamo gid ang mabuligan sini pananglitan Bombodan. Okay, speaking of economic zone, bali kung matigayon gyud dinhi sa imo abi subong sa imo paminsaron, ano ang mga posibleng nga madasig lang abi or may nga maka-establisar maka-establisar na sa economic zone, may mga may mga nakapatunda na sa imo personally nga mga negosyo gikan sa luwas ang pungsod or sa palibot lang ang mga negosyante nga gusto mag-put up sang business kaangay sang abi congressman, for example may ara sang mga manufacturing. Bombodan, no, as of this time wala pa kita ka make any efforts, no, because nag-concentrate kita diri sa aton sini nga bill. Once mag-start ni sa Senado, no, hindi malaniya kay sa aton, no. This is hilimuon kag bululigan sa bilog na syudad sa Bacolod, no, or LGU, different national agencies nga makabulig man sa aton nga maposisyon ang Bacolod bilang isa sa mga lugar nga pwede maka-invest, as you said, no, for example manufacturing, nga pwede maka-invest sila diri, no. And then dira masugod ang rason nga apilion nila ang Bacolod City. Ano ang ara sa Bacolod City? Ano ang bintaha ko nga diri sa Bacolod nga hindi sila dito sa amuni nga lugar, nga iti sa amuni nga probinsya, no. We have to understand nga ang iban nga mga lugar Bombodan puno-puno na gid kayo. So amat-amat na ning nga nag-aawas, no, ang iban nga mga investors. So that is where
amo nang rason kung nga agin file kong bill because nakitaan ko na nga ang iban nga mga areas puno na kayo. So kung puno na, maawas na siya. Aha. So kung mag-awas na sa iban nga mga lugar Bobodan, dapat iposisyon ta ng Bacolod nga kita potential nga dali sila ma-invest sa aton sa Bacolod City. Siguro sa akin nga pag-intindi, we cannot do, hindi ka siguro maka-do away sa siniyang sistema kay kung di mo lang taon subong ang bisan ng mga malls gani nga sang una ang mga tao pa yan nagakadto sa malls subong mga malls nagamat-amat na kadto sa community. That's correct, Pambudan. That's correct. Kasi ko na ga-expand na ang kalibutan or rather gadamo na ang pumuluyo, ang communication ta hapos na gid. So diri naton makitaan bala Pambudan nga dapat ang aton nga mga ginahimo, ang projection ta is not just for today, no. We have to do things in preparation sa palabuton ng mga inadlaw. And diri na kon isulod Pambudan kung naagin push kid naton ang implementation sa Bacolod Economic Highway. Because you have road networks, if you have good road networks, then makita na sa mga investors nga okay, wala nami da kay lapad ang dalan, lapit siya sa port, lapit siya sa airport, so posible dira kita makabutang, no. Ang iban nga mga aspeto ti amo nang aton sining preparahan, but we are already doing that because implement sa national government ang Bacolod Economic Highway. Bacolod Economic Highway gitukod ni sa not just nga dalan, not just nga alagyan, not just for shortcut, but this will open doors for investments, no, diri sa aton sa syudad sa Bacolod, Pambudan. Okay. Kung sa Kongreso naglawi gini ba mga 2019, 2021 mga 2 years gid no kag antes na natapos sa lower house. Kung sa Senado na ini congressman mag-expect pa kita for another 2 years pagidayan? Pambudan, hindi gid ko makahatag clear-cut gid abing nga timetable kung saan po ni siya aprubahan man sa Senado. No, batang aton lang since ma-start naman ang budget deliberation sang Senado pag-resume nila by November. Ang aton lang gid nga ma-refer sa committee, makasugod sang hearing Pambudan, mas ma-present ang aton bill sa committee in charge sa Senado. And that is already a big step for us para din sa aton sa Bacolod. Okay, sige. Congressman, salamat gid sa imong oras kag basi may dugang ka pa nagipahayag. Go ahead, sir. Pambudan, kapasalamat ko sa inyo sa Bobo. Salamat kit sining oportunidad, no. So sa aton sining mga kauturan sa liwat palabot kita nga ini nga mga hagna, ini nga mga bills na ulubrahon naton bilang representante sang syudad sa Bacolod, bilang congressman sa syudad sa Bacolod. Ang aton gid team tuyo sini is for Bacolod City, no, nga mabuligan naton ang Bacolod not just sa pag-provide sa basic services, not just sa pag-provide sang assistance, but ang pinaka-importante gidya nga makabuli kita in terms sa pagpreparar sang Bacolod sa palabuton ng mga tinuig sa pagsulod sa mga foreign investments kay ari kita sa tunga sang pandemic subong while ari kita sa tunga sang pandemic, it doesn't mean nga hindi kita magiyo sa pagpreparar sa Bacolod as potential areas for economic investment. So salamat gid sa inyo Pambudan. Rest assured nga sa gyapon ari kita padayon nga nagapangalagad kag nagaserbisyo sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod sa Pambudan. Okay, sige. Napatay ba kami na salamat gid Congressman Gary Gasataya. Batian si Congressman Gary Gasataya mayo nga development ini Banwa nga posible nga paghimo na sa isa ka kasuguan nga magtukod sa nga Bacolod Economic Zone Authority kag ini makatabang gid sa pagpasanyog sa aton ekonomiya kag in terms abi sa provide man sang madamo pa nga mga palamugnan sa aton nga mga kuturan diri sa syudad sa Bacolod kag kun may ara kita maka-create kita sang more jobs, maka-create man kita sang more revenues, no, kag maka-create man kita sang makadugang man sa aton nga income sa syudad kag mapasanyog ang aton ekonomiya. Kung sa subong lugmok kita sa tungod sa sining pandemic, damo sa mga nagsirira nga mga negosyo, ilabi na gid mga kalan-an na night out, na nagan-hagan way na ang sirkulasyon sa kwarta hinay subong gamay ang sirkulasyon. Pero bisan pa nga wala sang pandemic Banwa,
wala sang pandemic kag ang tanan libre may kilwayan sa paglakat kung di man makadto mag-night out mag-inom-inom kung wala man sang kwarta nga igasto wala gyapon masyado gyapon kaluya ang ekonomiya pero kung wala nang pandemic okay nang aton nga pagsinalayo nangin back to normal na ang tanan plus maginabi nga nagdamo naman ang aton nga kwarta kay damo sang trabaho damo sang na-create nga trabaho dinhi sa syudad sa Bacolod halos ang tanan may mga income na, may mga sweldo nga ginabaton. Of course, ang tao ya basta may kwarta lang, mapaliwaliwag na mo. O, tikon damo na kwarta, kay damo man sang trabaho, buhi naman liwat ang negosyo. O, buhi liwat ang negosyo, kag kung mabuhi liwat ang negosyo, balik sa normal, kag balik naman sa normal ang pagsinalayo, ang tanan-tanan mangin happy. 16 minutos ang nakaligan sa tagdang alauna. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Balikan naton ang pinapag mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. This time kuha naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan banwa sa siling liwat nga liwat nga pagbalik sang ginbalik naman liwat ang MVIC, Motorized Vehicle Inspection Center. Subong man ang Negros Occidental Police Provincial Office kag ang Bacolod City Police Office. Daw amo karon ang may pinakadamo nga nagkaladakpan nga mga most wanted person. Sa grabe ang kabaka subong sa nukpo kag BCPO sa pag-service sa mga mandamiento di aresto. Diri sa probinsya sa Negros Occidental kag pinapagi ka mga reports karon mga kabyanan ikadulong sa nga patrol upod sa kay Bumbo Carla May Defensor 17 minutos ang nakaligan sa tagnang alauna pero antes sina tapuson kutog lianay ang ginapahayag naton standby Bumbo Carla no ginapayag naton may kantanan sa sining promo sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod. Di ginambal naton nga ang promo amo ining ginatawag nga 1-2 Panalo Part 20 promo. May arasang daily winners mga kabyanan, no? 3 ka winners sa tagsa ka adlaw. Mga kabyanan nga sa diin ang winners halin sa Lunes tubtub Biyernes ginalawag. Gani magpasakop na kamo, no? Intra na kamo. Magsugod na kamo pamakal sang kay mag-usar subong sa mga kagpagtipon sa inyong mga proof of purchase gikan sa mga masunod nga mga sponsors. Ang aton nga national sponsors sa mga masunod Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, Orocan, Silver Swan, kag subong man inyo pagabantayan ang dugang kag iban pa nga mga national sponsors may ini partial pa lang basi may mga madamo pa nga gusto mag-sponsor sa sining promo nga ginatawag 1-2 Panalo Part 20 promo. Balding pa-premyo na o kung araw-araw balding pa-premyo na may cash siyahan pa. Ang aton nga regional sponsor may kabyanan Panyawan basta manunggal Panyawan. Amoy di ang isa sa mga sponsor naton. Ang Panyawan lang may kanta pa siya, katingalahan. Katingalahan. Basta may katingalahan man mo. Ang Flority Pawn Shop and Jewelry nga namtang sa Iloilo City. Isa man sa aton nga regional sponsor. Magasugod na kag sa masunod nga Domingo ang aton nga pagpatigan sa sining promo 1-2 Panalo Part 20 para sa pinakamasadya
nga Paskwa para sa masunod nga bombo milyonaryo sa adlaw sang Paskwa, December 25. Sa Diani, sino naman na yan na mangin milyonaryo sa siningat tuig antis magtakop ang tuig 2021. 20 minutos ang yan nakaligad sa tag ng alaw na this time. Kung na to report di Bombo Carla May Defensor sa Piag Kaliya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Dano. So nagdangat sa 408 ka mga individuals amo ang nadakpan sa una bilang wanted person Bombo Dan kag nangin top contributory ang Negros Occidental Police Provincial Office kag ang Bacolod City Police Office Bombo Dan sa mga nagkaladak ako ng ila sini nga mga nagkaladakpan Bombo Dan. So naka-record ang Negro Ocon ang NOC PTO sa 227 sa other wanted persons at ang Bacolod City naka-record sa 47 other wanted person Bombo Dan. So sa most wanted person naman ang Negros Occidental miyara sang 26 kag ang Bacolod City miyara sang pulo nga mga nagkaladakpan Bombo Dan kag nakonsiderar in sila nga top contributory police unit diri sa Region 6 Bombo Dan kag suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis dako ini nga bulig sa NOCPO kag sa PCPO. So nagapakita gid nga wala nagapabaya sa pagdakop sa mga nagahimo sa mga illegal nga mga himuon Bombo Dan kag ginapangimbulakan gid ang effort sa mga kapulisan sa NOCPO kag PCPO bangod nga kadako gid ni nga contribution sa ila sini nga accomplishment sa ila sini nga obra Bombo Dan. So nagapasalamat na ini si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa mga kapulisan ay tungod nga wala ini sila nagapabaya kag nakadakpan gid ang mga wanted persons Bombo Dan. So Bombo Dan napamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa aton mga record no for September 2021 sa bilog nga Western Visayas may ara kita 408 no na nadakpan sa wanted persons, and out of these 408, 56 diri ang most wanted and ang other wanted persons is 352. Pag abot naman sa highest unit nga nag-contribute sa other wanted persons no Negros Occidental ang may pinakamadamo or pinakadako nga contribution diri which is 227, and nagasunod diri ang Bacolod City Police Office nga may ara 47 sa other wanted persons. Pag-abot naman sa most wanted persons no still the same, Negros Occidental ang nagapanguna nga may ara siya 26 ka arrested most wanted persons, and nagasunod diri ang Bacolod City Police Office na may pulo. Sa ila siningan na contribute sir no, ano diri nga kaso ang may pinakadamo sir? Mostly diri ma'am may mga murder no, homicide, physical injury, and ang mga magagmay na iban nga mga cases sa other wanted persons naton amo ni siyang mga violation ng illegal gambling ba lang nga nakabil then napanauga na sang warrant of arrest. Tama gid ni ka dako no nga bulig sang Negros Occidental kag Bacolod City Police Office numero naton sa bilog nga Western Visayas pag-abot sa pag-arrest sang most wanted persons and other wanted persons. And ang ini nga mga numero nagapakita lamang ang aton mga kapulisan no dira sa Negros Occidental, Bacolod City Police Office, and the whole of Western Visayas. Wala kita nagapabaya no pag-abot sa aton nga trabaho sa pagdakop sa mga wanted persons, because makita naton sa isa lang kabulan may ara kita 408 no arrest sa wanted persons. Ginapanginbulahan din nato no ang effort sa ato na Negros Occidental Police Provincial Office sa pamuno ni Police Colonel Romy Palge, and ang bago naton nga City Director no dira sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Tomas Joseph Martir no sa ilang contribution sa aton nga kampanya kontra wanted persons. And of course gina-remind nato ng aton nga mga wanted no biskan diin man sila magapanago no, time will come malabot sila sang kamot sang aton nga layi, and nagapakita ining aton nga kampanya nga wala gapahuway ang aton kapulisan no sa aton nga kampanya kontra wanted persons.
Bombodan, kaya mo to no, ang pahayagi kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding sa ila sini nga o kung regarding sa NOC CPO kag sa BCPO nga nangin na top contributory police units ini sila sa pagdakop sa mga most wanted person kag other wanted persons a Bombodan. Aha. Sa pabakasay naman lang na mo. Hamugid gani Bombodan no ti ang mga wanted person ni ang iban diri dagko gid ni ila sini nga cases sa Bombodan no ti amo na kinahanglan man ini sila nga madakop man Bombodan. Okay. Yes, sa Bombodan, sa amoy ng report, nagikan sa Patrol, in Cebu, Bucarnamida, kasi para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagagulong siya sa oras 26 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Mapakasay naman lang na kung kisa ara naman lang niya sa aton nga sa liderato sa aton nga mga kapulisan sa NUPO abi or sa BCPO or sa di man nga mga police station ang warrant of arrest niya nga ginapapanaog sa mga judges may kopya naman ng kapulisan di ang kuan naman dreya ang kulang ng ang drive sa pagdakop sa sini mga wanted person. No, kung may grabe ang drive kaga bakas kaya magdakop kay amo ang mandato sila pwede lang gid gyapon nami ang ilang trabaho nga magdakop banwa sa nga madamo nga mga most wanted person. Sige, so congratulations sa Bacolod City Police Office kag sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mo ang nagapanguna karon sa bilog nga Western Visayas sa may pinakadamo nga mga nagkaladakpan. This time mga kabanan dugang pa nga mga report ang probinsya sa Negros Occidental naga-double time karon banwa massive ang vaccination rollout. Kay kadamo sa mga bakuna nga mga Pfizer's nag-inabot. Di kinalan na massive mga aton nga vaccination rollout. Otherwise, base taas lang yapon ang kaso pag-abot sa bulan sang Disyembre. Hindi kita gusto nga matabo ini. Kaya basi mangin masinulubon naman diwat ang aton nga Pasko kag pagbulag sang tuig. Kinalan nga matapna tana kag malupig tana mapierde ang ining COVID-19 nga mo niya nagtugagid sang dako nga kalitan sa mga katawhan sa bilog nga kalibutan. Ang pagpabakuna isa ini ka pamaagi banwa agud nga mapaganagan ang infeksyon kag malikawan ang pagdula sang aton nga kabuhi. Sa piyakalinya ko ano itong report ni Bombo Dennis Rubica gikan sa Provincial Capitol. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel Umalin sa nga gigat gisumana nang massive karon ang roll out no sa atong sining probinsya sa bahin sa pangbakuna no kay kadako sa volume karon since October 4 no kadako sang volume about sa vaccine particularly sa Pfizer vaccine sa probinsya sa Negros Occidental no sa October 4 to mga sobra 107,000 doses sang Pfizer ang abot pagka October 9 nadugangan pagit no kay napumudan singaga may another dugang pagit no nga mga Pfizer kay iban pa COVID vaccine ang nag-abot para sa probinsya sa Negros Occidental. So since last week sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga may mga almost mga 8 no to 10,000 doses of vaccine ang ilagi na deploy no, sa tagsa kadlaw no, sa tagsa ka mga GEOs naton kay ang sumumudan ng acceptance ng Pfizer vaccine sunod sa aton nga data sa Provincial Health Office nga 90 to 93% nga acceptance mo sung dakdamo sa sumumudan sa mga negosanon nga nagapabaksin bangod ang ginaro out sa mga ginagamit ang Pfizer nga vaccine no kay ni Pfizer nga muna doti ang iba sila din nga nagpabaksin nagabrabla sa gwa no ini nga kaisang vaccine mabaton niya kuno sa ibang nga nasyon sa mo ni dako subong sa acceptance sa vaccination naton bangod sa paggamit naton sa Pfizer COVID vaccine so party mga 14 to 15% na nasa aton target ni 70% sa populasyon sa Negros Oriental
ang fully vaccinated na. Tapos sige pagini continuous pagini ang vaccination sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga subong pas tagaan gid nila no ang priority karon ng vaccination kay Senator Kadako subong simbolium no sa vaccine nga nag-abot iya para sa Negros Occidental. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz that we will take advantage of the opportunity nga damo vaccines subong nga nagainabot for the province of Negros Occidental. Since ang aton sitwasyon subong is that gaagaway resources ang contact tracing ang vaccination, we will focus on vaccination. No? That is the way to go because again, when we vaccinate, we keep them free from harm for 6 months or more. No? Pero ang testing is only very fleeting. No? Tama ka. Ano lang, it's just for the day, it's just for the time that you're tested, and then later on you might also be test positive, no? So muna ang aton way to go forward, no? Given the situation that the national government has been giving Negros Occidental sufficient supplies of vaccines, we will roll out ang vaccines sa dito. Ang deliver naton last October 4 is 107,000 Pfizer. Sa last October 9, there's another additional 53,000 Pfizer pagid. So, ubuson tagid ni siya. No? October 5, nasugod na kita roll out aggressive sang aton pag-usar sang Pfizer vaccine. We also notice na aton average is about 93 to 100% ang utilization basta Pfizer. I think damo sa aton nga mga kauturan nga gusto Pfizer kay gusto na may plano na magwa obra mo. So ini yung Pfizer na bato na to sa ilang mga areas kung di sila maubra. So amo ni nga prefer nila. So maayo ni subong kay Pfizer ang brand and then Pfizer ang in demand. So sigihon nga ang vaccination ta nga para mag-improve ang aton nga 100,000 nga fully vaccinated. So sige mata subong second dose, no? Sige kita second dose sa mga Pfizer and AstraZeneca and Moderna and Sinovac. Kumutan naman itong pagpayag ni Provincial Administrator General Fernando Diaz. So siniwik, sige po ng roll out na ton sa probinsya. Gamit niya po ang Pfizer COVID vaccine. So dapat i-grab na ng opportunities ang mga auto natin wala pa nakapabaksin para within this week. No? Kaya sige naman niya. Kasi bukad naman dagwa po yung nangabot. Daw mix na Pfizer, Sinovac, Moderna. Nangabot kayo na for the province of Occidental po mga after next week naman siya gro. Nagkulit naman, ining unang dako-dakong bulyom sang Pfizer yang sobra 100,000. Yari karon niya sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Pasta Radyo, Bombo. 34 minuto sa nakaligad sa tagnang alauna. Ang sa mga kabanwanan may mga ginapang dulong dra nga mga bakuna pag magsiling gani nga sa among kabanwa may vaccination subong hindi nyo na pag-imis pa ang opportunity kadto na kamo ka magpabakuna. Mapabakuna kita para magkaangkon sang malipayon nga Paskwa. Pinakulabos kita banwa sang oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo hanay sa udto. Daw lang alanggid na ang taga-PDEA, no, na dapat makahatag man sa statement ng taga-PDEA. May kantanan sa siling ginapalayag man kagina ni sang mag-amay, no, nga si Jomi Besa kag ang nobya si kung live-in partner si Jeneline Manto. May kantanan sa daw pirsahay
Kaya daw wala na sang gamit-gamit pa sang search warrant sang magsulod ang taga-PDEA sila yang puluyan. Malas pa lang ginpakupusan yang guma sa ila salakyan. Ay, silingko banwaro. Ang tanan ipagi naton sa proseso, no? Ay mga kriminal lang di ang wala nag-aagi sa proseso. Kay lapas sa kasuguan ng ilang ginahimo mo. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa aton pangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sound of the night kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa